Salmo number 29. Ang tingog sa Ginoo sa bagyo. Dayawa ninyo ang Ginoo, langit nun nga mga tinuga nga may kabuhi. Dayawa ninyo ang iyahimaya kagahon. Dayawa ninyo ang mahimayaon nga ngalan sa Ginoo. Kung magpahayag siya ang mga balaan, magsimba kamo. Ang tingog sa Ginoo, mabatian sa kadagatan. Ang mahimayaon nga Diyos nagadagup sa iyang tingog sa kalalawaran. Ang tingog sa Ginoo, mabatian sa bugos nga kusog kag pagkahalangdon. Ang tingog sa Ginoo, nagabali sa kahoy nga cedro. Ginapatumbo niya ang mga bukid sa Libano, subong sang tinday nga baka. Kag ginapalukso niya ang bukid sa Hermon, subong sang turiti nga baka. Ang tingog sa Ginoo nagapakilat, ang tingog nagapakurog sa disyerto. Ang tingog sa Ginoo nagapabata sa usa, kag nagapataktak sa dahon kag kahoy samtang ang templo sang tanan nagasinggit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Ang Ginoo nagagahom sa madalom nga tubig. Nagagahom siya subong hari sa walay katapusan. Ang Ginoo nagahatag sing kusog sa iya mga tawo. Kag naghatag siya sing paghidait sa ilan.